Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga press cut ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes. Pitsa 22 na bulan sang Oktobre tuig 2020. Uy, 64 ka adlaw na lang ang nabilin Pasko na. 71 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, masobra 200 ka breeder piglets ginpanagtag sang gobyerno probinsyal sa LGU sang ikalima nga distrito. Bangkay nga nasapuan nagigad nga simana sa sulod sang salakyan, wala sang foul play suno sa Police Station 2. Bacolod City Health nga opisina hindi na magbaton sa mga magpakonsulta umpisa Oktobre 26. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga ginanunsyo ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat
nga ang Department of Tourism ginatagan sang otoridad sang Interagency Task Force against COVID-19 nga i-determinar ang allowable operation capacity bisan 100% sa mga hotel, lakip ang staycation hotels sa lugar nga ginpaidalom sa Modified General Community Quarantine kag General Community Quarantine. Suno kay puyat ang desisyon nga magbukas sang full operational capacity magadepende sa desisyon sang management sang hotel kag dapat magasunod sa safety guidelines. Dugang panipuyat ang hotel kag ang iban nga accommodation establishment hindi mahimo makaoperar sang staycation kag temporary quarantine facility tungod hindi pwede opdon ang mga bisita kag ginakwarentina. Ang anunsyo ni Puyat nagwa kasunod sang approval sang IATF sa Resolution number 79 sa tong Oktubre 15 nga nagaligwat sa probisyon nga ang akomodasyon nga mga establishmento sa lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine ang mahimo makaoperar sang skeleton force kag sa karon ang nasambit nga operasyon magadepende na sa desisyon sang national agencies pareho sang Department of Tourism. Mayong balita para sa nagapanag-iya sa mga hotel pananglitan ikasa na 100% na ang pagbaton sang ila sini mga bisita. Mahimo nga mag-amo sini ang matabo sa mga hotel una nga makabenepisyo sini amo ang pila kadalagko nga mga balakasyonan katulad sang Boracay sa diin daw mga uhong nga nagatindog ang mga hotel nga sa nagliligad nga mga binulan sang wala pang COVID-19 puno ini sa matag adlaw. Ginaayam kag ginapotakte sa mga turista gikan sa iban nga kapugsuran. Amat-amat nga magabawi ang ekonomiya, amat-amat nga magabawi ang negosyo. Pananglitan, manaog na sa Modified General Community Quarantine ang pila kabahin sang probinsya. Isa sa makabenepisyo sini amo ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pananglitan nga i-grant na ang pangabay ni Mayor Bing Leonardia nga ipaidalom kita sa Modified General Community Quarantine agod magbukas na ang mga establishmento, ang pila ka mga negosyo, kag halos daw pulo pariho na sa normal nga pagpangabuhi. Kabay pa, magapadayon ini, nga magaus-os kag maganubo ang biktima sang COVID-19, agod nga ipaidalom kita sa Modified General Community Quarantine, kag makagios-gios na kita. Kag abrihan man ang mga hotel full capacity. Abrihan ang pila ka mga matahom nga lugar dire sa Negros Occidental ang aton mga baybayon. Resort naton sa kabukiran agod nga mauli-ulian man kag mabuhi-buhi man ang mga pumuluyo sa nasambit nga mga lugar nga makabaligya sang ila sini mga produkto. Idlaw na kita nga maglagaw-lagaw bisan sa norte nga bahin sang probinsya. Ang mambukalte hindi paguro maabrihan kay ginhimo ini nga quarantine facility kagiban pagid nga mga lugar. Pero kung magpadayon nga nagasarurot ang COVID-19, mas maayo na gid kung maga-iskerda ini siya kag mapanas na dire sa bilog nga kalibutan nga magbalik kita makahilidlaw nga mga inadlaw sa aton kabuhi. Pating kabataan nagareklamo na. Pagligad sa isa, 2 kabulan, okay pa. Pagkatapos ng pila kabulan, gapamangkot ng kabataan, nati hindi kami makagwa gali. Tugtubsan o, diri lang kami sa sulod sa balay. Amo nang pamangkot, pati kabataan nagbatyag na. Inang nahidlaw man sila bla, nga bisan paano makagwa, bisan gani sa bulutuan nila. Uli subong sa sulod na puluyan lang, nga reklamo man ang iban nga mga kabataan nya ba kanami tani kadto sa eskwelahan ba magsulosugilanon sa mga classmate namon nagabatyag na kabataan sa pila ka bulan nga nagbigad nga istrikto ini nga ginapatuman sa ginikanan nga hindi magwa sa tagsa kapuluyan.
Buring ang panawag sang kabataan niya. Kaburing ba? Hindi kami galaya pagtugtan nga magkagwa. Tisan o pa kami magkagwa. Nya bisan gali sa bulan sa Disyembre ya. Hindi kami kahampang sa mga mall. Pati kabataan gabatyag na. Nahidlaw na. Nga magbalik sa normal nga pagpangabuhi. So, tuman lang kita. Sa tanan nga mando sa gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal, base pa malang kaluyan, nga makabalik kita sa normal. Promintas tanto nga wala baksin, kag mintas tanto nga ari pa ang COVID-19, hindi kita makatawag nga nagbalik na kita sa normal. Bisan sa new normal, malayo pa na. Pero kung mag-iskirda si COVID-19, sigurado, everybody happy. Depende na sa pagtuma naton sa tanan nga mga mando sa departamento sa ikaayong lawas kag sang aton gobyerno. Wala sang mando ang aton gobyerno kag ang aton sini department sang ikaayong lawas sa kalainan. Amo nang iban ginapakalain pa nila. Kung i-swab testing sila daw ginakontra pa nila nga initanan ginahimo sang gobyerno para sa aton kaayuhan. Galing kay kon labugayon gani ti ang guayas na daw hindi amo pagkatapos sa ulihi mapa swab testing malanggali. Amo na bala kung may nagalabugay daw hindi maayo ang aton pagsinalayo. Amo na siling ko nga mahimo bala na nga aton gobyerno nasyonal magmando sa kalainan sa tao kung sa ikaayong lawas ang paggamalan. Bilyon ang gigasto para mapunggan ining balatian pagkatapos hindi pa pagtumanon patig-atig-a pa ulo kay ginadabukan sa iban nga manog labugay. Ti amoy na nga kinanglan upod kita tumanon ta kun ano ang ginapaandam kay para ina sa imo, sa akon, kag sa aton tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:11 na, morning, sa bilog nga Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Huwebes na, padayon gihapon ang galom nagalikop sa bilog nga pungsod Pilipinas bangod sa bagyong si Pipito. Pero ang pinakaulihing nga report sa Pag-asa, mahimo siya nga maga-iskirda sa atong pungsod karon nga adlaw, Huwebes. Kabay pa nga magwa ini siya magtultawhay man ang aton panahon. Wala unta ta pagtupa sang ulan, aga og tug gabi. Basa ang aton sini mga dalanon sa aton sini mga kauturan kung hindi lang gid mabaskog kag magbaha damayad man ini sa mga nagapananom-tanom apang konsubra na kag magtaas ang tubig halit naman sa aton pananom kag of course sa pagbaha sa pila ka kabanuhanan kag kasyudaran subong man kadelikado sa ginatawag landslide. Samtang adlaw-adlaw nagatupa ang ulan, nagahumok ang duta kag magposibilidad nga ini sa mag-us-us pa idalom. Amo nang ginatawag nga landslide kag subuman ang pagsaka sang tubig, baha sa nagkalain-lain nga bahin sang probinsya kag siyudad sang Bacolod. Aber, ang aton patrol nagalambiyong na. Idulong nila ang nagapanguna dalagko nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Lakip na ang aton sini mga merkado. 13 minutos na nakaligad ang pagkakas sang Korpyo. Kamusta na ang sitwasyon sang Dakbanwa sang Bacolod? Balita sa patrol. Inatanan idulong sang aton patrol upod kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Good morning. Subong nga kagahon masyado katawhay sang dalanon sang syudad. Ang makitaan tagid lamang kagkalabanan nagagbiyahe sa sining nga kagahon ang mga tricycles kag amat-amat naman ang pagbiyahe sa mga sarakyan di pasahe, especially aning jeep action friend, no? And at the same time, ang pila ka mga taxi, of course, subong nga kagahon kay Como, malinit pa, ang mga pasahero, ara lang sila sa panghigaron partikular. Ang iban galing ng mga taxi driver, aray lang sa kilid sang ospital, may araman sa kilid sang gasolinahan, pero ang makitaan nga kalabanan nga usargid sang mga major roads naton, ang mga tricycles nga nagadulong sang mga pasahero pakadto sa tagsa ka mga merkado. In fact, ang patrol
ang arena diri sa area sang Burgos Public Market. May pila ka mga portions ang baligyan medyo although bukas na ang merkado pero ang pwesto abi ang ila sining tapangko o kung ang ila sining lamesa medyo sarado pa Aksyon Fred, especially may lugar sa vegetable section, may harapang mid section nga wala pa bukas, no. Subong kagahon ang kalabanan lamang nag-aamat-amat sa pagbukas kay komo temprano pag-abot Aksyon Fred ang ang mga isda bala sa halin sa area sang Banago sa Sibukao may araman na isda halin sa area sang Valladolid. Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Fred. Sigurado ako do medyo nagtaas-taas ang presyo kay ang pila naton ka mga mangingisda hindi ka palawod. Yes, Aksyon Fred, no? Tuod din na kay kagina temprano pa storya kami ni Mayo. Bali Mayo medyo isa pa lamang kabanyera, medyo mahal-mahal na mo. Especially ang si ang lukos pre. Lukos mo gani pre tag pila subong. Dagko to ite. Dagko to ite. 280 na Aksyon Fred ang lukos dagko ni siya. Ang puhunan medyo nagbahal siya pre, no? Ano ang ang banyera pala isa ni pre medyo dako-dako na. Mahal pre. Mahal. Mahal mo subong. O ang bulo ang anong pinakamahal nga isda diri subong sa karon? Wala ko mahal man yung size doso. Doso dalagan sobra 200. Pero mga 220 mo na. 200, 220. 220 Aksyon Fred kiti ang banyera 6,000. So medyo mahal-mahal gid man Aksyon Fred, no? Oo, ang mga available pa sa karon. Ano ganing nga isda ni pre? Salmonete nga dagko Aksyon Fred. Paborito mo ni nga salmonete, oh. Pila siya subong? 220. 220 man Aksyon Fred, no? Pre, thank you gid pre. Oo, mga katatakaron na. Oo, lakat Aksyon Fred, no? Padulong kita sa ibang mga baligyaan man sang isda sa sininga kagahon. Agad to man mahibaluan to man kay timakon mo na Aksyon Fred sakto tong ambal mo no may pagmahal gid man tuod pagod mama sa mamadlos nga hangin nga ulan ti ang salmonete 220 nga matan niya 220 man kay kapital pa lang daan. Diri kita Aksyon Fred no? Sa piya ko kay pari Junior ang ari siya diri anong isda mo ni Preo, medyo dagko man nga mata ni. Ari ni pula? Bukaw. Bukaw. Oh, basta dako mata bukaw. Daw pis-pis man nga bukaw. Yan dali diyan niya. Pila ni bukaw mo niyor? 200. Ha? 200. Medyo nagmahal sila pre. Mahal kay matlos man mo. Matlos, no? Magluwas diri. Available pang iban nga mga isda. Ano tong isa pre nga available na pre? Bulaw-bulaw tagpila na? 160 kilo. 160 ang kilo. Karao 140. Ha? 140 karao. 140 ang mani so far nakita ang Aksyon Fred ang medyo barato ang karaho, no? Si Junior to Aksyon Fred sa panalagko naman Aksyon Fred. Kantuan ta si Nini ining ang isda ni Nini ni hindi ko magsala halin niya sinubaan kay mga panalagko hinubaan nini Oo. tag pila subong ang kuan mo ni ang available na may dako niya kuno tuna no tag pila na siya 300. 300 300 ang tuna may bansa mga kita subong ang bansa mo tag pila 300 man. 300 medyo damo ka supply sang isda subong ha. Amo nang medyo naglubo in terms kuan bagyo na pero lubong yung mga presyo ha. Nubo man bakal tam. Ay naya. 300 may siya Aksyon Fred. Ang available naman sa kay Maymay subong kaagahon Bangros. Kunti may dagko to nga mga lukos. Area may regular nga lukos nga medyo regular kag may jutay pero may ari man siya diri Bangros kay May pilang Bangros mo ni May 180. 180 punong ni o kun dagat ni Dagat na.
Dagat ni. Oo, 180 action na Fred. Dagat yang kung ano may lukos kang gagmay subong regular. Oo, tagpila na. 160. 160. Medyo gagmay ni siya action na Fred. Pero mayad niya nga sudan ti kinanglanon tagid ni action na Fred. No, magluwas dre so amo ning pila ka mga bukas pagid lamang no, mga lamesa nga handa sa pagserbi sa aton sining mga kauturan nga temprano pa nga magapamalaklon diri sa isdaan sang Burgos public market. May dako diri action Fred nga diri may ginbutang diri nga pagpasalamat sa aton alkalde ang diri nakabutang diri madamo gid nga salamat Mayor Bing Leonardia Vice Mayor Elcid Pamilyaran pakadto man sa mga konsyales in relation ini action na Fred sa tanan nga nagpatigayon mismo sang surveillance testing diri sa Burgos Public Market. Ang mensahe nagikan man sa ila sini nga presidente kay Ruben Casipi mali ang pagpasalamat man nila in relation diri sa surveillance testing nga ginapatigayon sa mga fish vendors kay nagsakop man sila action Fred no sa ila sini o sa panawagan man sang syudad sadto magpaidalom sa swab testing action na Fred. So for mani ang sitwasyon diri sa area sang Burgos public market ang observation sang patrol ang ginadulong man sa inyo sang Santo uno sang yerba kapit rekta diri sa Burgos Public Market with Aksyon na nikiraw ang ka-aksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Mga presyo sa merkado. Amo ni nga tigululan, anano ang manamit ninyo nga pamahaw karon nga aga. Sa una, sang purti mga bagyo sa una, nga bakal kami mo ang amon nga ginikanan, nga bakal sa mga uga, mga binuro, butang na sa sulod sang puluyan. Kag ini mga tinapabla, binagid ko magsiling ang pag-asa nga ang bagyo, sulusintro malapit sa aton, tag isa kasimana nga ulan, purti, baklan mo itlog ang ugabla, sus, sa kanamit man. Pero ang uga balingon niya sang una, wala kagabakal ng pait kayo bla kay kadelikado man. Inablang ginugasa lang sa baybay. Kag ibulad, namit ya mo, wala iasin, perte ka nanam. Amo na subong ginakaong balay. Ang ginugasan sa baybay bla ni Juban sa Punta Taytay, perte sa pagkananam. Wala pa delikado kay di siya pait mo, wala siya asin. Amo ina. Kag sa una, paborito ko ng ginamos nga Bisaya, bla, sus, sa kanamit. Nga tigululan, may kalamunding ka lang. Pagkatapos may, kuhan ka bla, may ara ka, inang kutitot, sus, pugaan mo sa kalamunding, kag pusan, katumbal, sus. Pagbakit mo sa kanon, gaso-aso pa bla, porte ga talagnak laway mo, ay sa kanamit. Wala, tupong. Tisubong kung gaedad ka na, ginadidaan ka na. Lang doktor, hindi ka magagad kaon siya kay purti na kapait, delikado ina sa lawas mo. Pero kaon ng iban sang Bisaya ginamos, talag na klalaway ko mo. Do ka namin, tagit ipudyot. Pero kasi ni balikawan na, limudyutay lang para bulong sa kauhaw bala, kanamiton mo. Amo mo na sa litson, kag baboy, na may high blood ka, isuba mong baboy, pag panimaho, yung perte kamot ba, ga panagantan laway mo, limo duwa kiyad guro, di man malayan na. Matilaw gid. Ay, porte. Kamusta? Ga bugtaw na kamuda, ara na kamo sa kusina, pulo pamahaw kamo dyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Babalik ako pagkatapos ni. Para sa Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
Isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Hoy, sa panahon sang pandemya, krisis pangkalibutanon, Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan.
makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa siyam na Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:29 na, baw sa una, nga hutong sang aton pagpulo panamyaw, morning, kay Bia Jonathan, kay Cory Bidaha, sa quiet ini siya nagamonitor, kamustang quiet da? Rosalinda Arellano Espadero, kay Alex Puentes, kay Delia Liabe, kay Ebeleni Pamusino, kay Mon Lisay, kay Melissa Domo sa Saudi man, Mary Chris Caminian Bilarmino, kay Erne Odacio Lidas, kay Milili Oligo, kay Rinan Payongyong, kay Virginia Orteso, kay Alex Puentes, Alex Muntisa, Jerlen Delgado Kadayday, kay Yasmin Johnson, sa Washington State siya, kay Lisa Wanisa, diraman sa kay JC Mungkal Tobilia, kay Joy Sabidalas, kay Jamie Amelia, kay Miliana Maliksi, kay Lito si Condes, good morning. Nauna inang hutong sang aton pagpulopanamyaw sa aton mga tagpalamati karon nga kaagahon. Bawa, kamusta kamuda? Gapaabot man kamuda sang holiday season? Bo, dali na gid lang, no? Dali na gid lang ang bulan sang Disyembre. Bawa kabay pa. Nga magabukas ng tanan nga mga mall. Subong, bisan subong bulan sang Oktubre, mabatian na ang mga ambahanon pamaskwa sa mga radyo, telebisyon. Ang iba naton nga mga utod, adlaw-adlaw, pati ang Aksyon Radio, gaisip na, kung pila kaadlaw na lang ang nabilin, kag Paskwa na, kag bulag tuig na. Pero may napanilagan ka mo? Da may dako nga kinalain, no? Sa nagliligad nga tiuig sa atong pagsaulog sa Paskwa kabag-ong tuig. Daw kadako gisa diferensya. Daw nagabatyag kabala nga ano ayan ang mangin palabuto namon sa Disyembre man. Ano ayhan ang matabo man? Pariyo man sa una bala nga pag-abot sang Disyembre 24 may tipon-tipon man. Pag 31 may ibutang man kami sa lamisa. Enjoy man na yan kita. Kay manti may COVID-19. Basi kohon ang matabo bala pariyo sang ambahanon ni Elvis Presley, kadumdum ka mo, Blue Christmas. Kabay pa hindi lang. Amo na ang ginapabot-abot na ton. Nabisan paano ang kabataan mag-enjoy. Ay labay man ang akon, pulo panawagan man kita sa may mga sulusubra sa ginitaan, bala. Kung may mga mga ampanganan ka mga damapuslan pa, may mga bayo ka mga damayo-ayo pa, nga ipang regalo ninyo sa aton mga utod, bala, sa mga piyak balay nyo da, ngang kabataan, o hindi gid makasarang ang ginikanan magbakal, sa bisan gamay nga panganan, share man ninyo. Agon nga magbatyag bang kalipay bilang kabataan, kaya Paskwa ni para sa kabataan, gid mo. Kung may sulusubra ka mo da sa Pizza 24 nyo, pagka 25 Paskwa, medyo share man yutay, may sulusubra ka lang nga tinapay, kung may kulukwarta ka, bakal ka man pansit, o ano yutay nga pagkaon da, ay hatag sa piyak balay mo, o kung ipanagtag mo sa mga utod naton nga daw hindi kidya makasarang. Kanami, no? Bisan may ara kita pandemic, bisan may COVID-19, sige lang, bululigay lang kita, para everybody happy. Kung gahatag ka kuno, porti ka malipayon sa imo. Tilawin nyo, bla? Nami man na magbaton, di bla? Pero tilawi pang hatag, bla? Kaya kanami nami sang balatyagon mo. Galakat kagayuhom. Pagbugtaw mo pagkaagam, mag-an sang lawas mo. Inabalang nakabulig ka, nakahatag ka sa labing kubos naton nga mga kauturan. Kabay pa nga buksan nyo man ang inyo ganaan sa aton mga utod nga nagalabay da kag kisa nagahumlad palad. Bisan jutay gahi lang Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:34 na.
ibalik ko ang dugang nga mga balita ka mga isyo. Unahon ko lang anay niwa ang aton paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalimpangan. Responsable at ang balita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental,
Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ng pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuto. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan anong kaintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na balik kita sa aton pagpangalagad, ari anay, ang maayong impormasyon, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa life extension. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na ikaduha nga hutong sang aton pagpulo panamyaw si Bimbim Ramonel, kay Manjo Arnio, kay Sherwin Hogos, kay Joel Kalibot, kay Melchorita Perer, good morning, kay Nick Alit, kay Yolanda Akayaga Galiagar, good morning. Bao, sa Hong Kong kapamati siya. Ako, maldita. Pwerte man nga pagkababae ba? Ako, maldita. Pwerte. Morning na sa imo Naga-monitor siya karon nga kagahon. Morning man, dira kay Engineer Mungkadas ang Silin Homes, kay Judge Snap Diamante, bugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO. Pareng Ruben, bugtaw na, no? Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Kay pare Rimias Arroyo, good morning. Kay Roy Marino, hidlaw ko kay Roy ba? Kay Raul Alibugas Dalomda, bugtaw ka na. Kay pare Erning Hurilia, good morning.
Kay pare istoy querido, gabugtaw naman, bangon na, kay masulosugilanon kita sa kahanginan. Aber, anano, ang pila pagid ka mga balita masubo man niyo, kabay pa nga hindi iya matabo dire sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, kay ang mga Christmas party bala, hindi pagtugutan sini nga tuig sa Metro Manila. Wow, subo no? Siling ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo. Siling niya ang mga Christmas party ginadilian pa. Kay ang mga mayor sa National Capital Region nagisugot na nga ang ila sini nga syudad ipaidalom gihapon sa General Community Quarantine tob mabulag ang tuig. Kabalo naman kamo sa dalom sang General Community Quarantine ang mga party-party ni wala ginatugutan. Tinagisugot ko no ang mga alkalde sa NCR nga magapabilin sa General Community Quarantine dito sa Metro Manila. Baka subo man no? Amak mga bisan Christmas party, hindi pagpanugutan. May manggani na. Kung hindi ka mo mag-Christmas party, ang napartinisir nga mani sa Christmas party, yatag nyo lang si empleyado nyo. Happy man na sila. Maparte lang sila Sila tagsa-tagsa ka, puluyan. Budlay mo. Kung mag-Christmas party, may mga hinapang-hampang, hindi malikawan ang social distancing, hindi gin masunod. So kung ako'y abi ang hambalon, ininlag ko ka kumpanya kung doon Christmas party, i-convert sa cash, ihatag sa inyong mga empleyado. Inang gapuli sa puluan niya blaga sa lablay yung niya. Nami mo, no? Bisan paano, kung hindi sila ka Christmas party, sa tagsan la ka opisina, mapulo party sila ya sa sulod sa ila puluyan, no? Kabay pa nga amo ining matabo. Diri sa aton sa Bacolod, kumanaog kita pananglitan kaluyan sa modified General Community Quarantine, halog-halog jutay, no? Basi posibilidad nga may ara man kaon-kaon lang may social distancing man, pero kung wala gid ang partiniser sa Christmas party, partidahan nila sa mga empleyado nyo para enjoy ang tagsa nila kapamilya. Ano sa inyo, sugot magamus na? Dumayo mga question, no? Abi, ang empleyado mo, mabaton, luwas sa 13th month pay, kundi may mga Christmas party na. Kung pila ang empleyado nyo, bakla nyo na tag-isa ka pasong bugas. Pagkatapos, bakla nyo grocery, sos. May jutay nga kas nga himil-himil siya. Gasalablay na yuhom niya. Magpuli sa balaya, happy ang iya pamilya. Di ba? Okay man na. Para sa akong, depende na. Depende na sa management mo. Sa isa ka kumpanya. Depende na sa kaaluan bala, sang management. Pero sigurado ako sa dalag ko nga kumpanya matupa gidaya ang mga 13th month kag mga bonus. Kag of course, base pa malang may jutay-jutay nga pulo parte, hindi gid man dako. Nablang pulo panyaga, pulo panyapon. Labi na gid ko ng korpyo dire sa Bacolod kag Negros, maidog-idog jutay. Alas 12, tubtob alas 4 sang kaagahon. Ano sa inyo, Henry JM? Ano sa inyo, okay man na? Okay na. Puli sila balaya. Inamblang uda-uda kasang pamaskwa mo sa pamilya mo. Oo. Gapasaan ka sa kapasong sa lakit likod mo. No? Tapos isa kapasong di, grocery di do, hindi maagwanta kabugat man. Sos. Pag abot sa balay mo, kung may pamilya ka, may asawa ka, lips to lipon kakasawa mo. Ama po gabloktot kay boy asang bit-bit pabaskwa, di ba? Porte, bro. Ang bilog mong kapamilya na, udyak mo. Hamak mo nga may mga pinutos kada nga lulutuon. May lulutuon ka spaghetti, may salad,
may tanan-tanan na lang. Kundi, jutile na baklon mo. Pag-abot sa pizza 24 sa gabi, happy ang pamilya. Binlan mo, para pizza 31, sos, puwerte. Gapalupok ang iban, gabalbal kamukaon, sos, ano yan? Dawla COVID-19. Okay kabay pa nga. Bisan paano ining aton mga handom, matuman na dire sa Bacolod. Galing kay ti amak mo, subo man no? Dito sa Manila, nga wala sang Christmas party. Bisan wala Christmas party. Basta 13th month tupa, kag bonus tupa. Okay. Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Las 4:54 na. Ang aton sini nga mga mangunguma. Labi na gid kung la kasinoptan, sos. Ang manubo nga patubas, isa pa ni. Ang baklanay sa ngumay subong daw, pinot man, gayos lang nga daw pasakasakaan man, sa iban nga lugar daw ginabarat ang pamakal sa ngumay. Di kinanglan na padakuon yung produksyon nyo. Isa sa makabulig, gamit kamo, unique complete fertilizer, bangod sige. May ari di ho. Aksyon Pred morning. Maayo man kung may Christmas party, pero mas maayo gid ang ginsiling mo nga bring home. Nakomporme siya. Nga bring home na lang. Ang tanan nga pamaskwal tuod man, no? Kung may ginapasan kang hindi magwanta, susano ayan. Komporme siya. Mas mayo nga may i-bring home ko, no? Ang mga pamaskwa. Uy, labay man nga akon, may mga kilala ako, pila naton kautod, gaplano na ya. Daw kanami pamatian mo, may isa ko kaabyan, gaplano na saya, siling niya, mabakal ko, isa kagatos kasako nga bugas. Ang pila sini, ihatag ko sa home for the blind, home for the aged. Ang iban sini, butang sa kilo-kilo, ipanagtag sa labing kubos. Ang pila ka mga lugar, alaypan, baklan mo sa pagkaon, ordiran mo kundi nga pagkaon kag ipadala. Daw mayo, kilala nyo ng abyan ko ni. Kada tuig amo ning ginahimo niya. Amo ning dire ko ginasandig kung kaisabla. Ang mga komentaryo ko, kaayos ni nga, wala siya, wala gani ga siling nga magpakilala, siling nga ibantala ko na, kay managtag ko. Wala ya, kasimple lang. Nya akon iniiya. Inang ginatawag nila blang nga daw panaad. Nga tag sa Disyembre, nga panagtag sa bugas, pagkaon, ginapakaon ang mga bulag, kag iban pa. Perte, no? Galing hindi ni siya politiko mo. Kaya kung politiko ka, mangbanagtag ka, may dala ka reporter nga nakudakan ka pa. Pero ini siya, negosyante ni siya mo. Kaya nagasiling kagapati ni siya. Nga kung ano ang grasya nga nagtupa sa iya, porsyon siya ibalik ya sa pumuluyo. Kada Disyembre giniya, wala niya palata kada Disyembre. So, in return, makibot ka lang, gahatag siya, ang balik sa iya, tag 100% ya. Porte. Ang grasya nga gabalik, tag 100%. Amo na sila nga gakakibot lang siya mo.
ang grasya nga nagabalik sa iya. Kaya mo nang siling ko, hindi ka magkangilin kung may sobra ka, hatag. Kaya kung maghatag ka, matulugan ka sa gabi, pagbugtaw mo pagkaga, porte. Daw ara ka sa langit, kanamit-namit sang balatyagon mo. Gabugtaw kagayuhom, gatangla sa langit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
dampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. John Lloyd Iransisco, kay Elizabeth Camangyan, kay Alexa Bariga de la Serna, kay Regine Boy Flores Cornelio, kay Vanessa Mayo, kay Heaven. Good morning man. Good morning. Sulid ka di sa amon sa Isabela Labina sa Karnihan. Baw, wala sang makaliso sa among radyo. Aksyon. Ba, perti salamat gid. Dira sa banwa sang Isabela. Daligid lang, standby ni Magalin na.
Mabalik pa kita sa mga balita ka mga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline.
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 diri kita. Balita sa pursa sa aton kapulisan, bangkay nga nasapuan nagligad nga simana sa sulod sa salakyan wala sang foul play suno sa Police Station 2. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon, Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office ginakonsiderar sa Police Station number 2 nga good as solved na ang kaso sa kamatayon ni John 5, 48 anyos soltero, kag pumuluyo ini sa barangay Singkang, sini siyudad sa Bacolod. Ini matapos nagwa ang autopsy result sa bangkay ni John 5 base sa findings ng scene of the crime operatives nga ginatake sa korason ang biktima nga si John 5 nga nagresulta sa isa kamatayon. Kung imo Fred dumdumam, nasapuan ang patay nga lawas ni 5 sa sulod sa salakyan niya sa Oktubre 17 sang aga dira sa may area sang Bredco, Porok Lampirong, Barangay 2 ni siyudad sa Bacolod. Wala man sa kagamitan nga nagkaradula kag wala man sa struggle nga nakit-an ang kapulisan sa una nilang investigasyon nga ginhimo sa crime scene. Bangod sa ni Action Fred, close case na ang kaso ni John 5. Ang development natin ni regard sa founded body, dito lang to sa may barangay 2. Ngayon siya kita ng information na galing man sa aton na sopo, which was conducted by Major Igkila. Ang cause ng death niyan, natural death, actioneric, cardiac arrest sa actioneric. Galing ginaulat lang natin ang papilis actioneric, eh may mga requirements pa na kulang pala. Ang death form, wala pa napapat sa ilang immediate family. Pero so far, wala na ito na actioneric na amusal na ito na natural death according sa atin niya soko. Hindi paano ko ng sa investigator follow up with regard sa papilis para man sa certificate niya. Kaya mamala na ang balo sa soko. So, nunid din ni sir nga padalaman tapang kaso sa kamatayon niya? Yes sir, okay, naman ang soko,
conduct naman sila sa solution, papalo up na lang sa investigator natin with regards to para at least ma-explain man sa family ang nagwa nga conduct examination sa ato ng SOCO. We presume, Captain, ngati na bato na ni Guro sang pamilya ang resulta sang SOCO and hopefully conforme man siya sa outcome sang investigation. Hopefully, ang sinari kay ato, yung alataman yung effort nato, tagang sa SOCO, mag-ispo, yung follow-up nato, kagtong information, yung kuha man nato, kaging dala sa ato ng investigation. So we consider this case as closed na, Captain, considering ngati ang findings natural death. Yes, actually, kung nalang yung pa-explain na lang ginamit sa family kung regard sa mga documents man na yung mahatag sa SOCO. At para ulit pa, manamon ang papilit sa SOCO generic at foreign direct manamon. Kaya mo malanigan yung contact manamon kagapo ang aton nga na doctor. Action Fred, si Police Captain Leo Estopa, hepe sa Police Station number 2 sa interview sang Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Morning landa kay Maria P. Marabilia. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus.
Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Kusilin kalamaan. Sa aton mga utod, may Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 28-19. Una nga bula resulta, 28 kag 19. Second draw, kadua nga bula, 13-17. Ikadua nga bula resulta, 13 kag 17. Third draw, ikatatlo nga bula, 27-1. Ikatatlo nga bula, resulta, 27 kag 1. Ari pagit. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655, kita jackpot, 29,700,000. Kombinasyon in any order, 9, 13, 36, 27, 5, 10. Resulta sang 655, 9, 13, 36, 27, 5, kag 10. 649 kita, dako ng jackpot, 125,546,926. Kombinasyon in any order, 41, 11, 40, 7, 1, 20. Kombinasyon, 649, 41, 11, 40, 7, 1, kag 20. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita
balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. City Hall, Bacolod City Health nga opisina hindi na magbaton sa mga magpakonsulta umpisa Oktobre 26 nga aman. Balita City Hall. Detalye po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bago Action Fred, umpisa Oktubre 26, ginadilian na nga magpakonsulta ang mga persona nga mayroon sang sintomas ng COVID-19 sa Bacolod City Health Office.
Ini ang ginanunsyo ni Bacolod City Administrator Ang sa tuyo nga maproteksyonan ang iban nga mga pasyente labi na ang mga nagabusong nga makaangkon sang COVID-19. Sulo kay ang Aksyon Fred nagapakita sa daily report sa Emergency Operations Center nga masami nga mayara sa mga nagabusong nga nagapositive sa COVID-19 kag ila ini sa karon ginatun-an. Sunod sa opisyal, ang mga nagabusong ang mayoriya nga mga pasyente nga regular nga nagapakonsulta sa lying-in clinic sa Bacolod CHO. Pero sunod kay ang Aksyon Fred, ang mga persona nga may sintomas ng COVID-19 ang i-refer dito sa may base center sa diin hamtang ang Bacolod Respiratory Outpatient Center Action Friend kagining mga-serving nga catchment area sang syudad. Hindi na sila pag-i-cater dara, kundi nga i-direct sila dito sa grow center. Para nga hindi na makontaminate dara ang mga nagapa-prenatal, ang mga nagapabulong dara kag nagakadto dara sa aton nga mga sa lying-in clinic. Dapat yan si City Administrator Emma ang yari ng mga ka-aksyon ang 5 ka-healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isa gid lamang ka-capsule. Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold ang makabulig para malikawan ang cancer. Pinakamaayong nga antioxidant, nagapanubos ang cholesterol, nag-detoxify sa aton lawas, kag immunity booster pa. Mas pabaskugon ang aton nga lawas pagin sa pag-inom sang Santon Plus Gold gahimo sa 100% herbal extract. Safe na safe kag efektibo ang Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Kag syempre ginarekomend man sa inyo ang pinaka-healthy nga kape, Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon ang mayara man sang mga healthy nga mga ingredients kang isang reishi mushroom extract, mangosteen fruit extract, kag vitamin D3. Ang vitamin D3 sunod sa DOH ang makabulig babakod sa ating immune system, batok sa mga viruses, kag iban pa nga mga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakal sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang anong kahintangan. Responsable at pagbalita kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Na, mabalik kami dugay-dugay pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo. Masobra 200 ka breeder piglets ginpanagtag sang gobyerno probinsyal sa LGU sa ikalima nga distrito. Balita Kapitolyo. Detalye siniyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Masobra sa 200 ka breeder piglets ang ginapanagtag sa gobyerno probinsyal sa ikalimang distrito sang probinsya. Tagi sa kay Negros Occidental Governor Bong Lacson. Si Lacson amo ang nagpanguna sa distribution sa 215 ka breeder piglets sa anom taran ka mga local government units sa 5th District sang Negros Occidental. Ini kabahin sa livelihood project nga turnover sa livestock breeders kag miyembro sang Alliance of Hog Raisers Association of Negros Occidental kag kabahin man sang Provincial Animal Genetic Improvement Program sa idalom sang Provincial Veterinary Office.
Ini nga proyekto ang naga-target para nga mabuligan ang mga manugsagod sa kasapatan nga makaganar sa dugang nga income kag ma-minimize ang epekto sang sining ginapangatuang krisis dala sang COVID-19. Ang aktibidad ginpatigayon sa Binalbagan na Covered Court, Banwasang, Binalbagan. Ang kaaksyon sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan.
Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao. Radio Philippine Standard Time, las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, 17 gid lamang ang curfew violators. Wala kita daytime violators nga nagpasaway nga wala nagsuksok sang face mask. Sa pihak bahin, priso karon sa police station number 4 ang isa ka kawatan matapos kinserbihan sang mandamiento de arresto din ang suspect diri kilala kay Bobby de los Santos sang Purok Bayanihan, Barangay Villamonte, diri siya sa Bacolod. Sunod diri kay Police Major Charles Hever de los Santos ang gilakop pagiman sa warrant of arrest sa kaso nga robbery o kon pagpangawat. Ding warrant of arrest ang gin-issuean ni Judge Erwin Gomez na pitsahan December 11 of 2019, 200,000 pesos ang iya sininga piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa,
mabawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin, mapangot kita sa tak na alas 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.